mga residente sa kilid sang baybay nagpangkayuna sang isang ila atop bilang pagpanghanda sa malain nga tiyempo. Pila ka bulutuan sa Western Visayas nagsuspender sang klase. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa barangay MVH Nova Leganes, Iloilo. Zen? Jared, apisar nga hindi direkta nga apektado ang Western Visayas ng bagyo, ginapaalerto sa gihapon ng mga residente nga nagaistar sa coastal kag flood-prone areas. Nagapangaman na ang mga residente diri sa Oton ng Iloilo bangod sang malain nga tiyempo. Ginpangkurong ang kasapatan, ginpasaka ang sakayan, kag gintipo na ang ilang mga importante nga kagamitan bangod nagamat-amat na ang pagpusog sang hangin kag hampak sang balod. Si Tatay Romy temprano pa nga nagkayos ang iatop agud masiguro nga hindi maapektuhan sa tion nga magbaskog ang bubo sang ulan. Pagdiligtan ko. Kay baskog na hangin. Di ka matamat na nga sa pansang hangin kay balan mo. Di ka pasulon bagyo, layo man tutukod dire, pero ang persayan, di mo ra mapaktan. Sunod sa RDRRMC6, apisar nga hindi direkta nga apektado ang rehiyon sang bagyo, nagapadayon sa gihapon nga ginapaaligmat ang pumuluyo ilabi na ang mga lugar nga nalakip sa low-lying barangays. Yung mga thunderstorms advisories, kailangan natin yon. Ang iniwasan natin dito yung flooding and yung mga landslides. No? May mga lugar nga nagtaas ang tubig sa Negros Occidental apang madasig man nga nagsubside. Ang pag-ulan-ulan ang nabatyagan sa Western Visayas tugas ang traps sang bagyo. 1,842 ka public schools ang nagsuspend sang klase bangod sang sigising nga pag-ulan. Samtang sa Bacolod City, amat-amat na nga nagsubside ang baha sa pila ka mga barangay. May masobra 350 pa ka mga individual ang nagapabilin sa evacuation centers. Basiga maulan kag magbaha naman magbalik naman. Natulungan nagapila ni mga apat ni kabises dan. Mamuna mabakwet mo ti may mga kabataan badaan. Taga lumapaw, among balay taas naman, pero labot Japon ang sa babaw ko taga diri oh. May mga bata pangagagmay. Agud malikawan ang leptospirosis, ginapainom sang doxycycline ang evacuees nga nagaubog sa baha. Kabataan nga daan, munaing nasa way anay namon, di sa gaya anay pagid subong sulay, kay sige man ng tulo-tulo sang ulan. Jared, kinapanuginan sang RDRRMC6 ang publiko nga likawan anay ang pagpaligo sa suba o kun sa dagat agud makalikaw sa aksidente. Ginapaalerto man ang MDRRMO sa posible pagpatigayon sang preemptive evacuation. Jared? Maramugin nga salamat sa update, Zen Kilantang Sasa.